karon nga aga. Dako ang posibilidad nga magpariho man ang Pilipinas sa kaimtangan karon sang India kung magadamo ang magpasaway kag hindi magsunod sa minimum health protocol para hindi matapikan sang COVID-19. Kadungan sini, pagpagwa man sang World Health Organization sang paandam nga magpariyo ang iban nga pungsod sa India kon i-relax ang restriksyon kag kon madulaan sang disiplina ang mga tao. Iniman ang pananaw ni Health Secretary Francisco Duque III nga ginpahayag nga dapat mangin leksyon sa Pilipinas ang nagakatabo sa iban nga pungsod bangod sa pinasahi nga karakter sang COVID-19. Kinanglan manhibalon kung ano ang pinakamaayo nga practices ng iban nga pungsod nga madinalagon sa pag-away kontra COVID-19 nga mahimo sundon kag ano ang dapat likawan. Ginpanungdo niya ang kadalagan sa COVID-19 ang hindi nasandig sa gobyerno apang sa tanan nga Pinoy nga magasunod sa pagsulundan kag disiplinahon ang kaugalingon. Delikado. Kung ipaanggi kita sa India nga daw ginapanutdan na itong mga patay, ginapanunog lang. Gutok ang mga ospital, ginakulang sa oxygen, ginakulang sa tanan nga kinahanglanon. Amoy nang natabo sa India. Layo man guro nga ipariyo ini ang pungsod India sa pungsod Pilipinas. Pero hindi kita magkumpiyansa, hindi kita magsalig. Amo nang adlaw-adlaw nga tanan makabulungol na nga wala naton ginauntatan ang pagpahanumdom extra nga paghalong kung ano ang ginaayo sang departamento sang ikaayong lawas. Ang pagsuksok sang face mask, ang pagsuksok sang face shield, ang social distancing. Kalain ba tiyagon nga kung magpareho ka sa India to nga ang patay ginatangkas lang pagkatapos ang balakoon, hilibion sang mga pamilya sos dalanog sa bilog nga India. Diyan kakita na nga wala na lugar mo. Ang mga hospital, ang iban gaidas na lang, iban gasiburo na, madangtan nga magkalamatay. Wala na sang lugar ang mga hospital. Dihamak, wala kagtuo ang masapuan mo nga nagkalamatay. Pati ang mga Pinoy dito, nagsaka naman ang kadamuon. May lang gani kaya ang sintuma mild lang, pero hindi magsalig. Amo ina, ang nagakatabo sa iban nga kapugsuran. So kung may mga tao pa nga wala nagapati, kag padayon nga nagapakatiga, nya negosyo ni, negosyo mo na yung minilyon na nagkalamatay sa bilog nga kalibutan. So panawagan, magpabakuna gid. Magpabakuna para bisan paano mabakod ang lawas ang iban gasiling. Si Tarpulano to, nagpabakuna, patay man. Yang gina-report niya, ginabantala nga patay, 2-3. Ang nag-alayo ya, mga milyon na nga nagpabakuna, nga wala yan nagkalamatay. Ginasintuhan tayo mga balita na patay ito kay ginbakunahan sa 1 milyon, 1-2 lang na. Minilyon niya ang nagabatyag pagsalig bangod sa pagbakuna first kag second dose. Galing kayang balita mula na Kung may patay isa, sus kadako nga balita. Ang nag-ayo yung milyon daw ginipsan lang. Amo na kung kaisabla ng mga suso, kundiin pa to yung ang kayuhan kung tani, amo ang iduso, abao, dito sila nagsintro niya si Kwanto, nagpabakuna, first dose, ay sos niya, patay gyapon, akalain. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:08 na, morning na, sa bilog na dakbanwa sang Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Kamusta na ang aton mga kauturan? Kamusta ang lagko nga mga balita nga nagtuluhaw sa sulod sang 24 oras? Kamusta na mga merkado? Kamusta ng aton mga kauturan? Ang sitwasyon sa Bacolod ipalaragway naton? Kamusta mga basura? Okay na?
sige panghakot sang IPM, aber inatanan, pasiplatan naton karon nga kagahon, pagi sa aton patrol nga nagalambiyong na sa mga dalanon sang syudad sa Bacolod. Balita sa patrol. Opdan kita ni Aksyon, Alvin Graba. Aksyon Alvin, morning. Aksyon Fred, good morning. Sa aton pinalangga nga mga tagpalamati, good morning. Ang laragway karon sa mga dalanon sa syudad sa Bacolod. Tawhay Aksyon Fred, no? Subong kagahon. Linong pa. Yes, malinong ang kagahon. Kagati ang dalanon Aksyon Fred. Kung sa dalan gid lamang sang lakson ang paghahambalan. Masyado ka limpyo sa dalan subong kagahon. Di mayad man ni Aksyon Fred kaya nga ito sining mga street cleaners ang nagapanilhig na kaya nagapanilo subong aga ang basura. Salamat kaya nga area sang Burgos na medyo na temprano pa Aksyon Fred nga gin-pick up na sa miyembro sang IPM. So kahit paano yang mamunuhan sila nga naka-pick up na pero ang iban Aksyon Fred ang wala pa sa especially sa area sa Lizares Aksyon Fred, no? Subong Ang IPM nga salakyan galambiyong man. Alambiyong nakitanta Aksyon Fred, padulong kita taglabay kita sa dalan sang Luzuriaga. Wala man Aksyon Fred ara sila. Pero way man basura nga nakita nato, no? Sumayo man kahit paano ya nga may ara kaga nagapaninlo na sila subong kagahon Aksyon Fred, no? And ang dalan even karon sa dalan sa Lizares ginalabyan naton sininga aga kay going magkita Aksyon Fred, no? Sa area sa Libertad, partikular ang ila sining bagsakan na area to check kung pila karon, no? Ang presyo karon sa mga utanon sa sininga aga. So ang sitwasyon kag ang laragway subong kagahon partikular sa dalan sa Lizares Aksyon Fred subong kagahon masyado man katawhay, although may pipila na ka mga salakyan sa karon ang nakitanta nga nagabiyahe ang nakitanta diri na sugata ta Aksyon Fred ang iyasang barangay Bata or rather Bata Libertad nga salakyan may nakitang kita diri Mandalagan nakitan man kita diri Aksyon Fred area sang kun sa barangay Banago halin nga Aksyon Alvin. Yes sir. Kasunar ka kundi may mga social distancing Oo. sa mga di pasayro nga salakyan. Kasunar ka kung kaisa nga daw gaginutok lang. Hey, tuod na Aksyon Fred, may mga panahon nga kung kaysa matsimpuhan bala kapin pagit kung gabi ti matimingan gid Aksyon Fred nagaginutok lang. Amo nang nakitaan ko da Aksyon Fred magluwasin niya way na ginagasuksok sang face shield. Face mask na gid lamang Aksyon Fred, no? Although sa pagsulundan sang IATF sa pagsulundan sang syudad sang Bacolod kung health protocol ang paghahambalan ati dapat suksukid sila sa Aksyon Fred sang face shield kay ang bisan gani department store Aksyon Fred ga requirement sila sa pagsuksok sa face shield kag sunod ba nila ang standard health protocol especially sa pag-spray man sang alcohol antes kakasulod, no? So maning pinaka-importante sa tanan kag ang social distancing dapat ipatuman pagit. Muni ang pinaka-kinahanglan gid parang kita hindi kita yan magkatulad sa India bala Aksyon Fred. Ang India damo man to nagkalamatay sa isa pagid lamang isa lang ka adlaw damo nagkalamatay. So hindi na naton pag sigihon kag malikaw nga mangin nga kaparis man sa Pilipinas. Ang importante lang diri Aksyon Fred ang pagpapakuna mo mo ang pinaka-importante gid sa tanan nga mapakunahan kami gani ni ay papang nani ga Rustoriaman kung saan kami pwede makapapakuna kag saan Hindi ba lang may schedule makita nga katapos sa media? Oo, pero inaulat naton Aksyon Fred, no, kung saan po kita mapapakunahan. Ngali may ara pa kita na sang pirmahan mo. Iyo. Pirmahan mo nga sugot ka nga magpabakuna. Wala man delikado ka may mga doktor man na.
antes ka bakunahan, check upon ka na kung may balatian ka, kung mataas dugo mo, okay lang. Pero ang hindi lang pwede na kung may balatian ka sa kidney, naoperahan ka, inaya hindi pwede. Oo, ang importante man na reaction na Fred kay ang aton gani nga mga leaderes o kung official balas ang syudad nga sila mismo ang nagpanguna no sa sining bakuna at sila mismo batyaga safe kidya katama. Ang importante lang diri nga mas mangin kon bala amo ning ginataming tabla ginatawag tabla action na Fred nga taming sa aton kalawasan. Palikaw kita sa mga malaing masulod sa lawas, especially ining virus nga makagubagid sa aton sining kalawasan. So, ang pinaka-importante diri ang bakuna para sa aton sining mga kauturan, bakuna para sa aton tanan kita mangin hilway sa kagawtuga sang pandemya. Kagatuga man of course ang COVID action Fred, no? Ang patrol rin sa area sa pinakapuno balag pinakapunta action Fred sandalan sa Lizares sa may bagsakan sa Libertad Public Market. I-check naman subong action Fred ang presyo karon sa mga utanon diri sa syudad sang Bacolod kung diin is naghalin ang ining mga utan at isang pinaka-importante diya supply mo dumduma mo itong nagligad action Fred ang madamo nga mga ginatawag tabalang madamo nga mga pinya to halin ato sa Salvador Benedicto. Nagligad nga sa Badoto daw damo ang utan nga gin panagtag sang Aksyon Radio, no? Kagang pila ka mga donasyon naton. Aksyon Fred, ang mga utan to damo mo kag gindonar man sa pila naton nga mga kauturan. Damo to kalabasa? Kalabasa mo ning isa sa pinakamadamo si kalabasa, rabanos, talong, porte, no? Oo, porte to kag talong. Di ang pinaka-importante di reaction Fred na damo man ato sini nga mga kauturan ay nalingaw especially ginpasalamatan ginapresyar ang paagiman sa community pantry. Do kadto ka lang diri sa Libertad particular sir may Repson action Fred kitan mo gid man yang damo man kag makasaling kabalay nga daw community pantry man. Mangkuton ta pala si nanay damo man siya mga utan subong. Ma'am imo ni nga utan ma'am. Anong kalabasa, ma'am, tag-pila subong? Tag 15 ang kilo. Tag 15 ang kilo, action of Fred. Pwede ni siya halin, ma'am, nga balig ang utan mo. Ito sa Salvador. Action of Fred, alam tawa. Sa Salvador Benedicto, nagliga to, damo to pinya ni Salvador Benedicto. Utan Salvador Benedicto man action of Fred. Kararuton kita action of Fred. Dari kita balakay pamangkuton tamanan. Ang available subong mo, may mga saging pa diri. Ang saging ta subong, ma'am. Tag 20 ang kilo. Tag 20 ang kilo. Din ka dapay Salvador, ma'am? Tagapit sa bunga. Barangay Bunga. Ang mga kwanto action na Fred, bunga man to mo. Dapit sa bunga, ito mga pinyahan nila. Lugar pa na yun ni Papang Brian, ni Aksyon Brian, no? Ang Salvador Benedicto. Ang, ano ni kamuti, no? 30 ang kilo. 30 ang kilo sang kamuti ang ginapangita mo diri Action Fred. Ang avocado, green ang color. Kag may-ari man diri ang violet. Pila ni siya, ma'am, avocado? Tapos. 30 po. 30 po. 30 ragyod. 30 tanan. Ang 30 tag 30 po. Ang action na Fred, no? May kapayas magluwas na rin sa ato sining mga kauturan. Hindi sa ating may idea man sila action na Fred. No, marikararauton kita. So, para magluwas diri, diri naman kita yung action na Fred sa mga panakot, no? Ang panakot sa karon pag mangkot kita kay Madam, no? Ma'am, maing action sa Action Radio, ma'am, tagpila subong ang sibuyas ta? 75, sir. 75 ang kilo, berato Action na Fred, Di sa ato sining mga kulturan diri sa may punta sa Dampi sa area sa Lizares, barangay. Ang kamatis subong barayo ay pertik damo. Oo, damo man ang kamatis sa Barato eh. Oo, may ara magadi ang kon bala ining ahos. Ang ahos ta ma'am. 90. 90 ang kilo. How about ang kamatis ma'am sa karon? Depende. Gagmay pa. 30 to 35.
Depende aksyon na Fred sa sizes. Kung gagmay 30, ang dagko 35. At least Ang kalamunding subong gabahaman. Punding mo ko si kuno mo, ma'am kalamunding ba mayari taro? Sa piyak ato sa piyak gali ang kalamunding ang iya kon may aksyon na Fred luya. Luya 70. tag 70 aksyon na ang dagko no. Inaya luya may repatriya pa aman aksyon na Fred may balinghoy man diyo. Kinakabakal ng luya subong. Oo. Kaya kung daw medyo gabulubatyag ka, mga sintomak isa sang COVID bala, amo na adlaw-adlaw ang ginainom. Laga luya. Yes, muna aksyon na Fred. Iban gani Torma Eric man ang iban aksyon Fred no. Magluwas diri gina ang kalabanan no galing kahit sa katigulangan maayo man ni siya kay luya aksyon na Fred. Papati kasi Lieutenant or rather si Brigadier General Arnold Venacosa ang tagpamuno sang tagpamuno sang PJMP Region 6 Action na Fred. Umali ang iyak sa may ginainom ang luya sila niya. Taho. Sila niya amuni adlaw-adlaw especially ang iyak lang medyo kaaso pa ni siya Action Fred bagong nahuwas pala. Niya amo na dapat hursing gutom mo. Amo nang kinahanglan gid sang lawas mo. Kagang ti kung in exchange sa kape mayo man ni siya ang luya nga higupon mo man kay dako gid ang mabulig sinisay mo tuod man aksyon na Fred kay nga sulod sa iya 14 days ko na sulod sang quarantine area kay nagpositive ba siya action Fred ako yaman positive siya no sa iya nakabulig sa iya luya sa paghigo o pag-inom sang luya kag of course dala na ang maintenance no sa para sa iya sining lawas kag karon action na Fred sino sa iya posible makabalik naman siya sa serbisyo o sa iya sining duty as regional director sa BJMP kay nagligad to action na Fred sa pagpamangkot ba naton to kay damo man action na Fred pila mga inmates pala mga person deprived of liberty nga may ara man nagakatapikan man sang local transmission sang ginatawag ta sining COVID-19 may official man gani ito ya action na Fred nga nagpositibo man sa COVID-19. Amo na siling ko nga kon nakatol at tutunlan mo, sige, ubo mo, hindi na pagulata pa. Pakonsulta na yun. Yes. No, hindi na pagpadugaya. Amo ni natabo sa isabla ka opisyal sa Bacolod. Inubo siya daw, ginbarukoy siya, ginpabayaan niya, sus. Inigo karon COVID gid. Makon mo na aksyon na Fred, may pila na no ka mga official even gani ang barangay officials man mga reported before nga nag-positibo man sa COVID. So at least ang importante di sa ato sila nga mga kauturan once na gani bumatsyag sila pa-check up gila yun kaya hindi man butsing ganun katukas doktor kinailanat ka COVID na yun dayon hindi man siguro ang importante diri nga matagaan ka sa medicine o medisina sa ato sining mga doktor para kahit papaano iyang matapna temprano pa no. So far action na Fred no amo ni pila ka mga sitwasyon presyo karon sa nagapanguna nga pamalaklon diri sa area sa Libertad Public Market. Plus ang observation sa dalanon sa syudad sa Bacolod. Ang observation sa patrol ang ginadulong sa inyo sa Santon Plus Herbal Coffee Mix. Amo ni ang kaping puno sang yerba kape nga makahatag relaxation sa imo lawas. Ginadulong rekta sa patrol with aksyon Nani Kirao. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:24 na. Hindi pagpadugaya kon daw gabatyag na. Luluhilanat ubo palantaw dayon. Wala kagid perdihon. Palantaw ka dayon. Tiyan mo ni nagkakatabo subungo.
Ang pila naton ka opisyal sa Bacolod, ginpabayan, ubo isa na kasimana, sos, igo na diskubrihan, COVID gid ang balatian. So, halong-halong gid, hindi kita magpiyar kay puerting kagaw subong. Ang kagaw, gawpod sa angin, kwidar ka lang jutay, nga hindi ka preparado, sudlon ka sang kagaw. Puerte, no? Kadelikado gid. Amo nang ang kabataan bla. Kung magkadto sa mga tipon-tipon ba, hindi gid ang balagid social distancing gid. Sa tao nga nagaubo, hindi gid magulo agbay, hutik-hutik porsyon, hindi na subong pwede. Kadelikado gid sang panahon. O, kamusta na? Mahaw teguro may paibaw kahapon. Puerte. Naghahapit ko kahapon sa Burgos, aga pa. Siguro mga alas 4 sang kagahon na nagkabugtaw, aga pa bala. Kantoks Burgos. Paglibot ko doon, wala pa isda ho. Susula gani 30 minutos, nag-alabot ang mga isda. Bao, kampyon ga tinagasak lang ang lasaay sang isda. Dito, kita ko to ulos ang gingaw daw. Labas-labas gid ba kanamit. Binaklan mo, batuan sumong barato man, paitan. Baklang ko sa tinangkong kapon, asos. Portik namit. Lubo-lubo, damo man. Namutungin turta ko. Pagkatapos, bakal ko na gamay lablangan ng pinutos na. Isang Bisaya nga ginamos, baklang ko klamunding. Baklang ko pilakbilog katumbal. Portis pagkanamit. Nga pamalhas ka mo. Kanamit namit, ang timplada, basta hindi payet, hindi blang Bisaya nga ginamos. Nami ko magubras na mo. Nga hindi blaya paet. Namit mo daw, kung hindi labi kontra, mataas-taas dugo mo, namit sa pagkananam, wala tupong. Oo. Ga timpla ka palang galalaway nga na sa pagkanamit. Bugtaw ron! Ano pa ginahulat niya da? Ulo adlaw na, may opisina subong, Lunes gid kadasig ba? Nagligad man na, Abril pa, subong Mayo na. Kabay pa nga, matupan makita ulan. Bisan makadali, kuidaw bagyo lang. Ulan-ulan lang para mabasa ang kadutaan, ang aton sini mga pananom, umay katubuhan, mga hilamon nga ginakaon sang kasapatan kag mga pananom. Kag makakasya makadali ang puertigid kainit nga panahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:27 na. Hoy, kay Melvin Solidarios Abdo, sa barangay Malingin, Bago, Arasya. At si Alex Muntisaya, suki tanani. Kay Manjo Arnigo, kay Huma Lumina, kay Utay Benedicto da, sang Victorina Heights, barangay Mansilingan, good morning. Kay Ronnie Gordon, si Vanessa Mayo, ay grabe ko nung init sila to. Kainit manglito. Kay Vanessa, good morning. Kay Rochelle Turbila, kay Aida Alunan, si Noel Amar, Arasya, nagaupod na sa aton, karon nga kaagahon. Morning sa inyo bisan paano, tulotamyaw lang kita. Kay Nulinda Auditor Lapos Aguirre, morning man. Dira kay Ame Agostines Baron, upod-upod lang. Kay Rosalina Arellano Espadero, morning. Okay. Dira kay Rodita Trinidad Crosset, nagaupod siya. Subunggid nga tinabaw. Steve, are siya. From Australia, with love. Steve, good morning. Kay Catherine Git. Sige, morning man. Sige. Kay Milili Uligo. Si Milili suki tanan isa. Adlaw-adlaw nga tanan. Uy, tugnaw kami sa Australia. Si Steve si Vanessa, init ko no. Si Steve sa Australia, tugnaw. Akalain. Sige, Riglado. Kay Adel Diquito, good morning man. Kay Juliet Dinero Julata, Sangpurok Gugma, Villamonte. Kamusta ka mo na? Sa Villamonte.
okay lang bisan paano kadaga duludugsing lang kita sa first portion sang aton programa. Tulotamyaw, paumpaw-umpaw sang kainit sang panahon. Amo niyang obligasyon tatagsa lingaw-lingaw lang kita, tulotamyaw lang kita, bisan paano, ulupod-upod lang kita. Kay Imbong Jucampo, dira sa Maaw, good morning man. Sige. Uy, labay man ang akon, ang libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon, nagapadayo na sa Life Extension Clinic alas 9 sa ngaga, tubtob alas 3 ang takna sa hapon. Sa Life Extension Clinic ang ginagamit nila standard gid kag acceptable nga pamagi sa medical consultation kay puro eksperyensyado nga mga medical doctor ang naga-clinic dira. Pangabay na kon bakalgi kamo sang ila produkto. Kay mabakal sa Life Extension Clinic ining pinakasikat. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulon yun kag negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang ano nga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagbalanggan.
Bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Ang pila ka mga foreigner balikbayan daw tugutan na sang Interagency Task Force ang pagsulod sa mga foreign national sa pungsod umpisa to sang Mayo 1. Pero importante amo ni kinahanglan may valid kag existing visa magluwas lamang sa mga kwalipikado sa balikbayan program sa dalom sang Akta Republika numero 6768 o ining Act Instituting the Balikbayan Program. Kinahanglan man nga mayara sila pre-book accommodation nga hindi magdubo sa 7 kadlaw sa mga accredited hotel o kon facility kag dapat magpaidalom gid sa COVID-19 testing sa quarantine hotel facility sa ika-6 nga adlaw umpisa sa mag-abot sa pungsod. So amo ini ang pila ka mga ginarikirer sa ngaton gobyerno sa pagbaton sa mga foreign national diri sa pungsod Pilipinas. Importante magpalantaw lang man kadelikado man basi bala. Hindi kita pakot basi kon ang pila nagabit-bit sang kagaw basi ba disgrasya kita. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:37 na. Si Noel Amar kapangapi pare siya bingkana metman. Si Steve na tugnaw kupos gid. Steve. Perting tugnaw gid. Kay Grina Espanyola Tandoy good morning. Si Kili Jili nagatamyaw sa tanan nga miyembro sang AFC. Sige. Kay Jocelyn Libuon Dispoho, good morning man. Kay Tongge Nortoni Biliando, sang Kingdom of Saudi Arabia. Kay Renel Biranyo Lingoste, good morning man. May lang nga pag-monitor, tagsagid ka aga. Bisan paano, at tamyaw lang kita. Kay Amor Malayang, good morning sa Barangay Hagimit, La Carlota. Kay Gina Murdin, watching from Kuwait. Good morning, Gina. Sige, kay Antonio Flores. Okay. Nagamonitor samtang nagabiyahe sang taksi. Bao, puwerte si Antonio Flores. Pisan magbiyahe taksi. Taksi. Sige, biyahe-biyahe da. Ipangamuyo ko lang nga mayong biyahe mo. Kay Junior Pilahiyo sang Singkang Airport. Good morning man. Kay Iba Gradas Baterna. Morning. May lang nga pagmonitor, tagsagid kakagaon. Mula niya, duldugsin kita, enjoy na ko na tagsakaga sa first portion sa ngaton programa. Kadugsin kita kag makapulo pa na miyaw, dato na. Lipay na ko na. Kay Judge Nap Diamante, morning, bugtaw na. Kay Bitilaw sa Binalbagan, kay Reuben Tampos ang LTO. Si Raul Alibugas, dalong galadlad ka na pamahaw mo na. Kay Roy Marino, kay Parerimias Arioga, pangapin na ni siya. Morning da. Dira kay Marvin C. Kay Johnny Hidalgo sa Manapla, namin ito mukargid. Mayo pa magkanta. Kay Pare Erning Hurilla, good morning.
Kay paring istoy querido da, okay na? Bakod na? Kay Junjun Agustian ang family sa Kawayan, okay na kamo da? Sige, ariglado, basta ara kamo, lipay-lipay na kita. Tagsagid kaaga. Nami niya kay Gatulo Tamyaw lang kita, okay na? Kay Raymond Halanduni, good morning man. Kay GR Takalinar Agere. O sige, dira sa Luanda, West Africa. Bao grabe ba? Sa West Africa, si GR Takalinar Agere. Kamusta da? Ang mga itom nagputi na, akalain. Kay Mon Lisayda, good morning. Kay Marie, ba? Kay Marie Porte ba? O sige, standby ka mo makadali, relax man ako dire, kay dugay-dugay, balikan kuman kamo. May mga ara pa kita, mga obligasyon tagsa kaaga. Aghande nuyad ba? Perte kamo. Ay, oo. Kay Monlisay, good morning. Kay Joel Orbino. Ang iban lang inasuli ginila ilangalan. Hindi bla mayo na. Kung ga tamyaw, tadlong idangalan. Nami kanya pamatian mo ang inyong ngalan. Ito kinasuli nyo kung hindi mentindihan sa iban. May lang kung kabalo ka magsuli. Di kung hindi ka kabalo mag-ilos. Di kung hindi ka kaintindi. Akalain. Nung nagsuli man nag-akwaw. O, sige. Mabalik ako pagkatapos ang akong obligasyon. Standby. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapakatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo,
na narisari nga mga matahom na drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsag ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, kagaya nga Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ito mga palanggagamang itang palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. Guys na, kamusta? Ang embahada sa Pilipinas sa India daw nagsaka na, no? Daw 73 na tanan ka mga Pinoy nagpositibo sa COVID-19. Bisan na mild ang sintoma, pero delikado gyapon, no? Nagdigad to nga simana, ginreport daw 2 na ka Pinoy ang napatay dito sa India. Karon ginapanilagan sang Philippine Ambassador to India ni si Ramon Bagatsing Jr. bala. Dinamonitor nila kan may ara gali mga Pinoy dito. Ang mga Pinoy bala nga nagpa-transplant sa ila atay dito sa India. Kay kaban tugle sa India mo abi kun gusto ka magpa-transplant atay mo, dito ka kadto sa India. Ti karon may mga ato dito nga nagpa-transplant sa ila atay. Amo ina ang ginapanilagan subong kun anano na ang ila sitwasyon dito sa pungsod sang India. Kaya daw ginapamilak na itong patay, ginapanunog lang ang mga patay dito sa pungsod sang India. Delikado, no? Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:48 na kay Joel Urbano. Musta kuno kay Cano Rivera, ba? Kay Jose Mungcal Torilla, kay Warren Ortez. Good morning, man. May lang nga monitora. Kay Evelyn Pamusino, good morning. Kay Edsel Del Mar, sige, morning lang. Basta sumulod ka mo sa aton buon-buon, tulo tamyaw lang kita. Ulo enjoy lang, tagsa ka kaagahon. Oy, mind you ang Department of Health, nagapangabay, no? Nga hindi ka mo magpabinturan, aspirin bala, ginagamit sa ibang gulo kay bulong sa COVID, oy, siling sa departamento sang ikayong lawas salong kay ka delikado sina. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:49. Relax ka mo da.
kape-kape kamo da, tro trabaho kamo makadali, kay marelax man ako diri makadali, kay may obligasyon ako. Pero sigurado, balikan ko kamo pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito.
magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito.
Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, Standard time, las 5:01 na. Anano pag ang mga balita ba doon na tiyangaw kikita mo? May mga balatian na, may COVID na. May red tide pa. Narin naman ang red tide. Balo kayo ng red tide kung pwede kainit bala. Kag tulo-tuluan sang ulan, bawa, disgrasya gid. Ang mga kalanon sa baybayon, nga dapat amo ang makapian-pian sang aton kapigaduhon, bawa kadelikado pa kanon. Bangod, ginpalayag naman, nga may red tide naman sa 7 ka mga lugar dire sa pungsod Pilipinas. Wala untat na ni nga pamalatian, wala kagtuo daw sunlogin no Porteho. Sige, kay Evelyn ni Pamusino, good morning. Kay Di Laos, upod ka na Isabel, good morning. Kay Aluna Cortez Dinsay, bao si Tiawok Gin Farm sa Barangay Alangilan, ara siya. Kay Teresa Luxin, sang Salwa, quiet, good morning. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist Sampedaya e pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to laman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sagsag ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang itang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin, 1 oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental.
Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation. Kamusta nga hulag sang presyuhanay sa gatong? Daw ga amat-amat naman ibwal ang report ng mga 40 sentimos naman na posible pagtaas ang diesel. Pero ang gasolina, suno sa report daw, steady pulso ini siya. Wala nagahulag ang presyo. Daw, hindi maintindihan, no? Saka panaog. Wala kasiguruhan ang presyo. Steady pulso, hindi matabo sa presyohan ay sang gatong. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:11 na. Kay Mikaela Gilaran sang Jida. Kamusta ang Jida da? Kay Lisbilia Tries. Kay Maria Sangco, good morning. Kay Mox Espanya sang Isabela. Si Louie Aldas Sr., good morning lang. Kay Christ Keripol Javier Tanatan, good morning man, nagamonitor sa San Enrique. Okay, relax mo dira makadali, balikan ko kamo pagkatapos ang akon obligasyon. Ang inyong Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalak na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat isa pagserbisyo patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang ginadang pilihan padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian
Istasyon niya nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may gaya inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ano ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyo. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig. Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo. Ko, 17 na, kape-kape kita na, Dr. Alfred's Green Coffee kita. May na kayo nagapangapi na kamo, healthy pa kamo. Ang Dr. Alfred's Green Coffee, gintunan sa mga scientifico dito sa Estados Unidos. Dito lang na diskubrihan nga kung berde pang kape, puwerte ka powerful sa iya natural antioxidant. Amo ini, ang Dr. Alfred's Green Coffee. Ginimo sa Priska, mataas kalidad nga organic green coffee beans, may lisos ang mangustin, loaded pa sang phytonutrients. Inatinluan niya inyo tinae. Panawag sa iya natural colon cleanser. Kaya kung matinlong inyo colon, malayo kamo sa masakit. May mga tao nga tagtatlo kadlaw, ay hindi makagwa. Hindi ka makapagwa sang hilo na sa sulod sa imo tinae. Ari ang aton rekomendasyon, pangapi ka lang. Dr. Alfred's Green Coffee Saga, Dr. Alfred's Green Coffee sa hapon, abyan makibot ka lang, mangin best friend mo na ang comfort room. Dr. Alfred's
green coffee mabakal sa tanan nga sanga sang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugstore, Lopez East Kmart kag Negros Grace Pharmacy. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:18 na kay Milagros Morales ang maaw. Good morning. Kay Lunila Tarusan Sampurok 20 Barangay Alangilan. Si Kabugwas Bilyarte sang Jacksonville, Florida. Good morning man. Kamusta da ang Florida? Bisan maayo Tulo tamyaw lang kita sa inyo Si Alex Buntisaya tisuki tanani. Kay Kati Bir, good morning. Kay Teresita Orita Kahuraw, morning man. Ano ang iban nga mga balita ba? Ang gobyerno nag-aprobar naman nung ginrelease ang 2 bilyones cash assistance sa sobra 400,000 ka mga worker sa sektor sang turismo nga na-display sang pandemic. Mayo man, ang Department of Tourism, Department of Labor and Employment ining dole nagagamit sa mga 2.32 bilyones sa ila 3 bilyones nga facility halin sa bayanihan sa pag-release ng tag 5,000 total mga 465,530 ka mga trabahante sang turismo. Ang na-displace ba lang? Nawadaan trabaho, nagsirira ang mga pila ka mga lugar kalingawan, damo-damo ang nawadaan trabaho, so gintingwaan sang Departamento sang Tourism, bisan paano makahatag bulig. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:20. Mabalik kami pagkatapos ini. Normal sa mga coffee Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedeya ti pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon sa pagluntad sang kalamidad.
Gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsag ano nga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang itang palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. Standard time, las 5:26, standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw 16-28. Una nga bula 16-28. Second Draw 33-28. Ikadua nga bula resulta 33 kag 28. Third Draw 4-24. Ikatatlo nga bula resulta 4 kag 24. Rekta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 658 kita. Ang jackpot 49,500,000. Winning combination in any order 43, 47, 25, 53, 35, 10. Resulta sang 658, 43, 47, 25, 53, 35, kag 10. Sa ilo kita, 649. Ang jackpot, 15,840,000. Winning combination in any order, 3, 17, 26, 9, 18, 19. Resulta sang 649, 3, 17, 26, 9, 18, kag 19. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 5:28 na. Kay Sinika Mahilom, good morning. Kay Noe Erwin Gonzales ang Maaw. Kay Dodge Dalida, good morning man. Dira kay Ronald Coryo. Kay Ronald Coryo, good morning man. May lang nga pag-monitora, tagsagid kaaga. Kay Francisco Guangco. Francisco Guangco, good morning. May lang nga pag-upod. Kay Mark Eugene Mosquera,
Saralda o Consarabia. Good morning Monitor sa barangay dira sa La Castillana. Taga La Castillana, good morning. Good morning makuno sa batch 76 ang Bacolod City High School. Ariglado. Sige, balikan ko kamo pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna.
Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informe. Wala pa kuno plano sa 2022 nga eleksyon. Ang galiman? Detalye sinyo po kay Aksyon, Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead. Bayo Aksyon Fred, wala pa sang plano si Anay Bacolod City Councilor Ricardo Canutan nga magpapili sa numan nga local posisyon sa 2022 elections. Ini ang ginpahagitan matapos ang ginpatigan nga press conference kahapon nga adlaw nga naga-clear sa iyang ngalan Aksyon Fred sa issue sa illegal drug trade. Ginpahayag sa Anay konsehal magatutok ini karon sa iyang negosyo kag pamilya nga iya na pabayaan matapos nadula ini sang duha ka tuig. Pero suno kaytan ang public service ang malapit sa iya nga tagipusoon. Kung madumduman Aksyon Fred, natapos ni tanang una sining nga termino bilang konsehal sa Bacolod humalin 2016 tubtob 2019 kag Disyembre 2018 sang nakaluwas ang ani konsehal upod ang iyang asawa sa pagpang-ambush sa barangay Alangilan. Ang kahapon nga press conference Aksyon Fred, ini ang una nga public appearance ni Tan matapos natabo ang ambush incident. For now, I don't have any plan to run for any position in Bacolod. Kahit mag-concentrate na ko anay sa akong pamilya, especially sa akong doga ko, kag sa akong negosyo nga napabayaan ko for 2 years. Nabatian si Anay Bacolod City Councilor Ricardo Canutan. Santon Plus Gold mga ka-Aksyon, aton gina-recommend ang Santon Plus Gold, 100% na Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:37 na ang mga balita gag pila ka mga isyu talakayon tinakaron sa ikadwa nga hutong sang aton sini pagpangalagad. Morning lang kayo si Griuli Tansingko Gayuna, kay Parayulida good morning, kay Ronnie Gordon, kay Matoy Maranyon, kay Lourdes Mosquira Sarabia, kay Diloterio Acosta Gare, good morning man. Si Elizabeth Malaka Gamalao, Elizabeth, good morning. Kay Lily King, kay Jason Alegria, dira sa Amelia Homes, Mandalagan, good morning. Mabalik kami pagkatapos ini. Cellphone Plus. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyo.
Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig. Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsag ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil nga na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itong palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Aman.
first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon nga Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Babakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Hipis ang Police Station 1 nag-apila sa Comelec temprano pa ang pagpanagtag sang numero sa mga magparehistro agod malikawan ang pagginutok. Si Aksyon Eric Magbanwa may report. Aksyon Eric, please go ahead. Aksyon Fred, good morning report gikan sa Bacolod City Police Office. Ginapilar karon ni Police Major Ramel Sarona, hepe sa Police Station number 1 sa mga taga City Comelec Office nga kung mahimo makahatag sila sa temprano pa nga numero agud indi maginuto ka maglaba ang linya sang tawo nga nagaparehistro. Sa interview sa Aksyon Radio, ginpahayag ni Sarona Aksyon Fred kung makahatag sila sa temprano pa nga numero sa mga pumuluyo nga nagakanto dira agud magparehistro sa City Comelec Office, posible mapagar ang pagirutok sa mga pumuluyo nga nagaparehistro. Sulod kay Sarona Aksyon Fred, nagabulig na ang kapulisan sa Station number 1 kag ginasaway ang tawo nga mapatigayon sang social distancing, magsoksok sang face shield kang magsoksok
sang face mask. Bali, ang petition na rin siya sa Montreal para hindi tani sila magdugok. Yung coordinate na muna kumulik nga tani, maghatag lang daan sila number aga pa para hindi na magkinulat. Kaya 100 man lang ang ilang i-accommodate sa tugok at now. Wherein kadamo sa galinya dire, ito sobra sa 100. Muna kahit ano tani naman nga, kung aga pa lang, may personnel na sila nga maglinya. Kaya ang pulisya, kinalinya kita naman sila kag-observe social distancing. Kag ginsunod din ang health protocol sila nga magsuksok sa official sa Christmas. Magbukas ano sila maghatag number. Amo tani ng suggestions naman no. Kag agahan tani may personnel tani sila nga aga pa maghatag ng number para pag abot 100, hindi na maglinya ang mga tao. Magpuli na sila kay tapos na. Ang netabo abis ko nga nagdamo pag galigya kay api nila, pwede pa sila ma-accommodar. Hindi na gali. Sobra na sa 100. Sige lang kami panaway. Aga pa lang may pulis na tato nga naka-deploy sa community office agwa. So, isa-third niya ang kapulisan sa Police Station 1 para nag-servisyo sa inyo. Kag-sundon ta lang ang minimum health standard which is magsuot face mask, magsuot officials, kag-observe physical distancing para malikawan ta ang pagdamo ng COVID cases sa area sa Station 1. Aksyon Fred, si Police Major Ramel Sarona, hepe sa Police Station number 1 sa interview sa Aksyon Radyo. Ining report, ginadulong sa iyo sa Kalwansang, Santol Placer Boso, may antioxidant na una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:50 na. Aber, mabalik kami pagkatapos ini. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala
sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sabisan ano na kalintangan Responsable na pagbalita Pagdahil na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang at palangga Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kang balanse, matuod ng mensahe, palasang ginadampiga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:55 na pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred, balik sa presohan ang anay bilanggo matapos ginaresto alas 11 kagabi sa bypass operation sa mga katapo sa City Drug Enforcement Unit sa Purok Riverside, Barangay Bata, diri sa syudad sa Bacolod. Ang suspect diri kilala kay Leopoldo Pisio, 51 anyos, residente sa amuman nga lugar. Sunod diri kay Police Major Richard Fajarito ang nag-lead sa operation kagabi. Amo mismo ang City Drug Enforcement Unit sa Bacolod City Police Office sa diin liwat na dakpan ining si Pisio matapos nagbaligya sang illegal nga droga. Now, dugang pagid diri ni Paharito ini si Pisio Aksyon Fred ang nabilanggo sadto sa National Bilibid Prison sa kaso man nga illegal nga droga kag karon ginakabig sa mga otoridad bilang high value individual. Na recover sa otoridad ang 7 kadalagko nga plastic sachet ang suspected shabu nga may dangerous drugs for value 100,000 ka pesos. Reports ng patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:56 kay Rodilien Alvarez Bayabado, good morning. Kay Marilyn Dilar Olvido Sikihor, sang Permbel Pahanukoy, kay Luila Siasonda, kay Michelle Sayo Gimiroy, happy birthday kuno sinablo siya, kasi Arujo Sayo. Kay Richard Pachico, good morning man. Kay Eugenio Sarabia sa Maragay Sagangla Castillana, kay Jing Sigiro, si Russell Gomez Aramana, kay Hini Di Maala, sang St. Andrews Isolation sa Barangay Tinampaan, Cadiz. Kay Arman Regalado, kay Yasmin Roldan Rabilio, kay Bilbin Solidarios Abdo, good morning. Dira kay Carol Muntuya, nagaupod sa aton karon nga kaagahon. Mabalik kami pagkatapos ini. Pasumbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon.
Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sansan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga. Liardo, kay Hulo Romero, kag kay Banoy Bahande. Standby na
sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,